is Wednesday, Merkules kita makaaksyon nga pagpangalagad Hunyo 8, tuig 2022. Radyo. And today is National Best Friends Day. Ano ba lang ang ginatawag naton nga best friend? Ang best friend makaaksyon base sa Merriam-Webster Dictionary. Isa ini ka persona nga pinakamalapit o kung pinakaimportante nimo nga abyana o kung sa aton nga pulong panawag ini naton suod nga abyana. Dugang pamakaaksyon base sa sense 2 ang best friend among persona nga imo gid ginakilala kung pinakaimportante nga pagkabutanga o kung posisyon sa imo nga kabuhi. Kung natin balikan ang ginhalinan sining best friend, ang best friend gikan sa Middle English nga best kagang friend nga spelled as F-R-E-N-D o kung ang panawag ni naton sa French word makaaksyon, best friend. Equivalent siya sa word nga best plus friend. Compared naton sa West Frisian nga best friend, gihapon best friend ang ilang nga panawaga. Sa German, best for friend o kung best friend mga kaaksyon. Bangod man sa social and psychological importance sa ginatawag naton nga friendship sa aton nga kabuhi, hindi inanilipod sa ibelos ang tanan nga ang phrase nga best friend. Actually, ang best friend is not a word pero isa ka phrase. Kahit may modifier ka nga daan nga best tapos may noun ka pagid nga friend. Muna ang basang ibang magamba ka kuno best friend word. Pero kung sa tuod lang phrase ini siya kay duha ka mga tinaga. Ang best kag ang friend. Ang tinaga nga best friend ang una gid nga gigamit sa tung 1200 bilang isa ka Old English word mga kaaksyon. Anong kaimportante sang best friend nga ginatawag especially sa mga pamatanon o kung base sa mga ulo edad-edad na? Usually makaaksyon sa mga informal nga mga terminolohiya, gina-shorten o kung ginalipot nato ng tinaga nga best friend. Best friend, it could either be ginatawag nato ng aton abyan nga bestie o kung sa mga text, panawag naton text speak. Munang panawag naton sa pagpalipot bila paggamit naton sa mga text mga kaaksyon, panawag naton BFF. Pero supposedly that is not best friend. Ang BFF naman niya lain naman ang buot silingon sini. Buot silingon niya naman sini mga kaaksyon, best friends forever. Ang ini naman nga pagpalipot sa mga tinaga nagsugod sang 1990s mga kaaksyon. Kag usually ginagamit man naton sa mga baby talkish nga mga pamaagi o kon colloquial usage. Ano lang ginaimuimuan naton sa mga tinaga nga iban, beshi, bestie, BFF. Tanan na lang mga kaaksyon, no? Kag iniging gamit man sa pila ka maambahanon sa tong 1976. I don't know kung familiar ka mo sa rock group nga Queen. Sa 1976 ang ila na kanta nga You're My Best Friend. Sa 2015 nabatian ko manining nga kanta sang rapper nga si Young Thug nga best friend mga kaaksyon. Sa mga mahilig naman sa mga libro o kon sa mga pelikula, ining best friend ang ginabantog man. Bagod inigin feature sa pila ka mga libro mga kaaksyon. Kalakip na ang 1982 film nga Best Friend starring si Goldie Hawn kag si Burt Reynolds. So sino nagagamit sang tinaga nga best friend? Usually ti ginagamit sang tanan kung may kilala ka, may abyan ka, suod mo nga abyan, dumayuhagi ka mo nga dua, para wag mo na makaaksyon best friend gid man mong, no? Ang best friend ginagamit naton agud ikilala ang isa ka persona nga maayo ang iya nabuhatan sa aton nga kabuhi. Ara sa permi kong kinahanglanon naton, it could be more frequent among children or mga young adults. Pero tandaan naton nga ang best friend hindi sa tanan nga tion taho, no? Not all the time or not always people. Pwede ka man kasiling nga man's best friend. Ano nang man's best friend nga ginatumod naton, di ba? Usually amo ni bing paborito naton bilang nga endearment, di ba? Kung may mga mag-uyabay, may mga endearment amo ni panawag mo si mo nga uyaba. Pero sa ato naman, kung generally best friend, ambot kay James kung best friend man ni panawag ya. Ang
paggamit sang word naman nga best friend bilang endearment sa ibang nga tao nagsugod sang 1840s. Kay bangod ang mga tao mahilig na makaaksyon nga mag-attribute sang best friend nga label sa mga pagkabutang. Ano nagahatag abi kita sang value sa sining nga mga bagay pananawag na naton dayon best friend na ina. Again and again, this is June 8, 2022. It's National Best Friends Day. I-greet mo na dang imo nga best friend sa imo tupad. O kung nabi wala ka pa-greet, pwede mo na padalaan sang mensahe via Messenger, sa Viber, sa Instagram. O kung pwede mo text, o kung i-call mga kaakson ng imo nga best friend. Salawat, Happy National Best Friends Day. Afternoon edition. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Aksyon Radyo. Nano ba mga balita nga dapat inyo bantayan dari man sa atong pagpangalagad karon nga hapon diri sa atong palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Baliktagikan sa Kapitolyo Provincial igadulong ni Aksyon Eden Aboso. Commission on Election nagapreparar madayon man kon hindi ang barangay kag SK election sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radyo. Sa City Hall, igadulong ni Action Dale Salazar, Attorney Romeo Ting, magaserbe nga City Legal Officer sa idalom sang Benitez Administration. Aksyon Radyo. 98% nga mga Nokpo Police nakabato na sang booster shot sang COVID-19. Aksyon Radyo. Lalaki nga ginaligar aset ginluthang patay sa Barangay 35. Aksyon Radyo. Alias Spider nadakpan sa bypass operation. 136,000 pesos nga balor sang shabu na recover sang Station 8. Aksyon Radyo. Sa mga balita nasyonal, Duque sa DOH Secretary Duque magatudlo sa syudad sang Dagupan pagkatapos sang iyang termino. Aksyon Radyo. Locally developed nga AFSF vaccine mahimo ipagwa sa 2023 o kung 2024. Aksyon Radyo. Comelec ginpanas na ang balota nga ginusar sa 2022 nga eleksyon gikan sa NPO servers. Aksyon Radyo. Teachers Group nanawagan sang signifikante nga saka sa sweldo. Aksyon Radyo. Kaga presyo sang bugas magasaka sang 6 pesos sa kada kilo sa masunod nga mga binulan. Aksyon Radyo. All price increase magapadayon kuno suno sa Department of Energy. Kita ang ato na suspect, wherein ang ato na biktima, ato pa sa hospital, kagang ato na investigators hindi makasulod dito sa I've been signing the payrolls for our anniversary bonus as requested by PACE. No? Nagkakaroon person sa binapunted. Si Atty. Pacifico Maghari III as the city administrator and Atty. Carol Joseph Chu as the secretary to the mayor. Ang latest operations ato ng mga pulisan should be loaded because dalag po siya nung mabalor. Yung taon natin, ano na lang kaihan kung successfully na distribute pa ini mo. yes sir, no? Base naman sa natin sa mga witness sa area, humble nga ginapinising niya gitbalik niya well, nakita niya prowling atong biktima, ginabalikan niya ginapinising. Johnson pulls. Bang! Puts it to Jason and Brown and says that was way overdue. 3 and 2 for 9 was 2. Curry working against Horford, took his ankles. Not ready to give him back either. Nagsaylo ni ang
iya nga hanaagi nga palakpon kay dayaan niya niyang suspect nga magsudik talagang malapit kay mga talugay niyo dayaan na ka dogin sa wine niya sa suspect nga hindi ko po dahil ngayon ko ayaw pag niya niya no sa natin siya relasyon. Action Radio Philippines Standard Time na 5:03 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Merkules kita nga presentation Hunyo 8, tuig 2022. Subong hapon liwat naman kita. Magadulong sa inyo sa pinakamadalag ko mga bagong mga balita nga natipon sa atong mga Action Unit Reporters, sa atong patrol reporters, correspondent fielded na sila tag sa mga areas of assignment. Subong hapon na kaupod naton sa patrol sa aton nga Crosswind Patrol sa Action Zale Minardo. Back to back sa aton piloto sa Patrol Action Papang Nixon Tahoma. Padayon man ang aton pagbantay sa pinakauli nga mga balita national, balita international, breaking news kag flash report. Kaupod naton ang puwersa ni Action Undefensor. Dili naman sa studio ay Master Control. Upod naton si Action Oliver Pason, kag Action Christian James Benares. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginana. Tuptop kita la size ang takna sumungid na mga gabi. Ako naman si Action John Diaz. Kagliwat, welcome na welcome diri sa Action Reports Afternoon Edition. Sa aton mga ka-aksyon, kamusta kamudra? Kamusta nga tumatag palamati sa mga dalag ko mga merkado diri naman sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Downtown area sa Burgos Public Market. Mga manugbaligya dira sa may Libertad Public Market. Kamusta kamusubong nga hapon? Medyo magumguom ang aton nga kalangitan. Nagapanaliti sa gwa o kung sa may syudad sang Bacolod. Kaya inasa nagabulobiyahe kita. Nagtulo-tulo ang kalangitan. Oy, sa aton darang nga matag palamati kami mga mensahe ka mong uloy kay padala diri man sa aton nga panatuntunan ni padala lang sa aton nga text hotline 0963-7570874 0963-7570874. Kung gusto nyo man mag-komento sa aton naman yung live streaming, pwede gid. I-comment lang dira sa aton nga live streaming kay aton ninagaan sang igtalopangod sa dirigid lamang madugay. Oy, don't forget to like and share at our official Facebook page. Dra ka mo makaksyon makakuha sa pinakauli mga updated yung mga balita nga natipon sa bilog nga pwersa sang Aksyon Radyo Bacolod. Hindi na tamang paligoy-ligoy pa ibalo nato ng pinakauli nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod subonggid lamang nga hapon. Kay dugay-dugay ato ni baloon bala. Ining pila ka mga serbisyo nga for free ginatanyag sa aton sang Valacar Transit Incorporated kung nagasigi-sige pa ni. Ilabi na nga nagasigi gyapon man ang saka sang hilana at sang presyo sang gatong. Check nato ng pinakauli nga sitwasyon sa palibot sang syudad upod naton Patrol 2 with Action Zil Minardo sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, kamusta dira? Action dyan, good afternoon. Ate Action dyan, ang subong sa pagbola kami nagalin sa Mali Central Market, ni Papang Nixon. Kaya Soriana, kami Action dyan. Kaya kanami, sang bulaw dito sa mga isda, no? Galing kay Tida kanami, masang presyo ka isda. Perting bulaw, sumong mahal ang bulaw, pero kung gaan mo lang sa Papang Pinakso, hindi na ginasa magreklamo sa imo. Oo, Soriana, kami nga daw kami sa mga Action dyan. Tapos, siguro, October 380 niyang kilo sa bulaw, kaya saksak gan Action dyan. Hara na sa 240, bati kasakit man. Si Action Zil pa yan, saranganin ni Action Zil yung 320. Bali, 1/4 ang guro. Bali, 1/4 na, nay. So, sa mga Action dyan, ang sitwasyon sa subong sa trapiko. Nami na ang bulaw, ano? Nami ako sa bulaw, yakon sa bawan, bula do tola. Oo, ka yellow, siya nga daw gold. Abaw, yellow na, gold pa. Yellow, may araman ka gold. Do ka, ano gito yung himbis, balang color yan, bago-bago, gito ko ng bali papang. Ang gusto na ni Papang, yung pink-pink yan. Saan mo nito?
mo. Oo. Lagi, ano na sa kanapaksyon, ang pink-pink nga sa Lami lunite. na siya? Kasi gana na yan sa kaon. Oo, kabay paksyon dyan kung gainit-init ang imo nga kanon. Oh, kung si Bapang pagani magambal kung nagaping-ping, daw sardinas na kunong sabor yan. Grabe. Dapat wala ko na yung katalo. Mangkuta sa bala. Mangkuta sa bala kung mangkuta sa karon tapos ma-report. Oh, mangkuta sa bala karon kay sabto niya gid kana. Okay, so, about the action dyan, no? Ang presyo dito sa pagtanaw naton, ang isda yan sa may central market, nagdugandungan man sa presyo sang gasolina. No? Kung ang pagtaas ang presyo sang gasolina, kag-abuno man, ang isda gakumpit man action dyan, ang mga kauturan natin kisa mo ning ginambal sa nga kung magbakal ka sang karne, mas barato pasubo ang karne, ikumparar mo sa isda. Okay. Ang karne, subong yan, nagadangat lang sa 280, makabakal ka isa ka kilo, may harap ito 70 to 80. Ang manok, gani action dyan, daw mahal-mahal man ang presyo. Bauti, ang hambal ka nila daw, panpin na lang ng ganubo. Huwag ka naman taho na lang ni ganubo kung magtigulang ka. Ang tanan niya, los gasaka na kay ginaaga pa sang banwa, gani, kibot kami ni Action Wilma, may balita at sang ginsulat parte sa saka sa presyo sang bugas. Anyway, amo ginang kabuhi naton, ulo adjust kita, ningwa na lang gid kita, no? Te, kamustang panahon naton ang sitwasyon sa palibot ng syudad? Subong action dyan, doon nagatahaw-tahaw na ang panalithe kagina sang halin sang ugtos ni no sa naghapon-hapon niyo nagpuno pa na lechirya sang tiningadlaw. So, subong nga aton nga kalangitan, nag-amat-amat naman ang sanad, no? Pero diri sa maya parte sa south, medyo magalom-galumon, gidyo action dyan, kag ang hangin, no? Medyo makanay-kanay, kag makabatsyag kita yan sa nga paang sa subong hapon. Kung makita natin, subong ang nakatman sa trapiko, nasa heavy na ang action dyan, no? Kagina, normal, pa subong heavy, kaya kahinay na sa nga nakat sa trapiko, bangod, amo na ginhambal natin nga hectic hour na, no? Papuli na ini ang mga kauturan naton nga nag-off na bihalin sa ilang ang mga ulubrahan kay kasubong man ang iban nga kadto pa lang niya sa ilang ulubrahan di subong ang mga sarakyan madamo na gid makita naton no sari-sari may motorsiklo ang iban ganin nagabiyahe paniguro tricycle no? So kaga subong man action dyan no kaluyan kagina sa agay man nagluntad aga pa no nga shooting incident ni ti amo to ang subong nga record pa lang adlaw ang major incident nga nagtabo diri sa may syudad sa Bacolod action dyan. All right. Action dyan, observation report nga gikan sa patrol, Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time las 5:10 na. Salamat sa report sa aton nga Patrol 2 sa aton nga Crosswind Patrol. Apod kay Action Zil Minardo. Kaya mo gina siya. Sige gining saka sa presyo sang gatong. Sige man saka ang presyo sang mga balaklon. Pati bugas daw may ngagaw man sa saka mga ka-aksyon. Pero kabalo ka mo maka-aksyon kasunod sining padaan nga pagsaka sa presyo sang gatong. Malang kay timi nagabulig-bulig balakon ka isa. Kung maswertihan ka makasakay ka sa pila ka mga programa like libre sakay. Makapian-pian pa man ay. Ilang nga ng plete subong kung magsakay ka mga bus. Sakay ka di pasay nga jeepney, medyo dako-dako man ang plete mga ka-aksyon. I-check tabi nga aton nga resource person kung available no ang linya subong gidamang hapon. Ibalo naton kay prote pagdibuok sa presyo sang gatong iban diri ga amar ginibla sang ginatawag naton nga mga libre ni nga mga programa nga ini. Nga pwede kay kasakay way kagidya balayran na mga ka-aksyon. Mahay na lang no, kami nagatanyag pa sang kaangay sini nga mga programa diri man sa aton sa may syudad sang Bacolod kaga probinsya sang Negros Occidental. And mind you ha, ining mga grupo sini mga transportation sector naton, mga bus companies, apektado man sila pag saka presyo sang gatong. Apektado man sila. Pero at least ga-cater para sa lagyapon in partnership sa aton government agencies. Speaking of that, mga ka-aksyon, upod natin sa bungid lamang mga hapon is the Media Relations Officer, Valacar Transit Incorporated, Ma'am Jade Cebalios. Ma'am Jade, good afternoon sa Action John Diaz, Action Radio Bacolod.
Good afternoon, Action dyan, no? Kung sa tanan nga pinalaga namon ni Riding Public. Ma'am Jade, kumusta? Good afternoon dra sa imo. Ma'am Jade, may pamangkot ako diretso na lang gid no. Nakita nila namon ang libre sakay. And of course, gin-mention man diri sa Action Radio before nga nag-implement or nag-cater kamo sini. Ma'am, subong sige pa ni. Yes, actually, na siya program ng LTFRB, no? So, nag-partner kami sa ila para sa pagpatigayon sa paghatag sulong sakay sa mga riding public nato, no? So, until further notice na siya from LTFRB, so kung magsiling sila nga end of the month, so mauntat man kami. So Pero meaning, as of now, wala pa sang notice, no? Nga kung nasasan ang libreng sakay. okay. Bot siningon, sige-sige ning inyo nga pagserbisyo kag pag-cater, ma'am. Yes, sir. Oo. Ma'am Jade, mangkot na ko, sino ang pwede kasakay? Ano ni mga provisions sa ding libre sakay? Actually, sa pumero, ara, na naka-state, no, nga para isa sa mga apor bala. Oo. So, ba't nasubong, tungkol nga bisan sino na naman ang magsaka o gusto mag-avail, so white na naman siya gina-estricto, no, but as long na ang ila lang sakaan na bag, inang may ngalan na libreng sakay, kay other than that, kabayad, kinaiyan sila. Buot siningon, ma'am, dapat na may mga tarpaulin lang sa atubang amo ng libre sakay nga wala kaya balayran. Yes, that's right now, that's right. Oo, and then ti maagaling nga balita, ma'am, no, kay wala na sang ginapili, wala na discrimination, apor ka man o kung hindi, pwede gagig kasakay. Yes, sir. Kaya gina-avoid naman na isang gina-avoid naman na ang mga reklamo nga unduin na tani para lang dito sa mga apor para nga makamulit sa dala sa ilan mo. Kaya considering kita ang sagwa mag-inas na kalabanan sa video bako doon mag-a-instar mo. So, mga katani ang priority. Dapat tungod na damo man sang gusto mag-avail. So, wala na lang natin gin-limit sa mga apor man. Pero ma'am, kabalo man kita nga may limitations ini. Once ang bus, for example, ma'am, ang seating capacity puno na, pwede pa kita gyapon ka pasakay for standing, ma'am? Hindi na siya, no. Kaya as much as possible, wala na inaalaw ang standing, no, sa pagbiyahe kay delikado, ginasa kasama. So, ang ato niya, gusto ta maghatag ng servisyo sa diin komportable ang ato na mga pasahero. So, ang pagtindong ginadumlian sa ginasa. Okay, sakto gina ma'am, no, kay para ma-avoid nato ng nanuman nga mga cases. So bot siringon ma'am, so hopefully sa riding public, mapulupasensa lang sila kung makita nila nga nagpara sila sang bus nga may libre sakay, why sila abi na punduhan, most probably bot siringon sinadra puno na ang bus, hindi na sila makater. Yes, that's right. So may aga man kita nagsunod-sunod, no. So pwede na da sila ka sakay sa magason bantay lang sila. Pero kung gusto nila yung makasin, dapat temprano kasi sila kanto sila sa mga designated area, no, sabihin kung hindi sila pwede pick up on, so dira pala. So, mula na siya galing, muna may limitasyon ng lang, once na mabuta ang basa, hindi na sila pwede na magpasaka na. So, kung may nagpapara, dira, gusto pang magsakay, kag ako mo, na maka-avail na itong siningal libreng sakay, no, ginamon kasubo namon sa pag-sining, na kung ara na sila sa seating capacity na in-provide lang nato, hindi na siya magpasaka pa ang driver. Okay. Pero ma'am, pila subong ka mga bus dari sa Negros ang nagahatag sining libre sakay? Actually, no, dari sa site ni ara kita sa La Castellana, pag dari sa Kabangkalan nga area. So, 25 na ta sila ka unit, pag dari sa north, may ara kita sa Victoria, so sa Escalante. So, mga more or less mga 200 na tanan pa mga units, no? Kaya ang cover din natin sa region 6, mga more or less lang number of units. Ang sa Region 7. So, nationwide, yung sila sa tanan naman mag-budget, no? Ang may libreng sakay na in Batigayo natin. Okay. So, bot siringon ma'am, dari sa may Negros Occidental alone, 100 gidya ka bus ang VTI ang naga-cater. Yes. Dito sa Iloilo, may another 100 naman. So, sa Region 6, may ara kita 200 ka mga units ng Batigayo para sa libreng sakay. Perti ma'am, no? Ma'am, another question. Ano ni siya ma'am? Ng terminal to terminal or pwede sa kurto nga, example, dalan lang abi, mapara ko da, masakay ko?
Mayara tani as much as possible dinaisip ko sa terminal to terminal gino sa nito kadamo man pa ito nagreklamo pero mayara yan sa terminal palabanan yara sila kabantay kaya mga kita mo mareklamo sila mo hindi na sila makita kung nara sila sa dalan kaya damo man sa mga pasero lang nagapati gito ano man ang mga policy na pinapapanaog ta so damo sila na mostly ara sa terminal so amo na ang hindi sa mga kita ang ara sa mga dalan ano much as luto ta sila nga eating pero tungod na busa ng bus so hindi ta na pala mapatigayon ang paghatag sa ila sa mga service. Oo, kaya mo magana gani no ang mga serbisyo kaangay Senado, it's a government sponsored or partnered program pero hindi man matalalapod bala tanan nga maserbisyohan gid ma'am. Yes, kahit kadamo man pala kung gusto mag-avail sa sining na service loan no kasi pinsaron pa yawa pa man nang siya imbis na ipayad ta magamit pa siya sa iban pangakinandanon no. Pero at least ka mo ma'am, probably other topics like this, ang inyo yung ibang nga mga bus regular nagabiyahe and kamusta ma'am ang inyong plite subong kay tipurte man saka presyo may ara kamo ayhan adjustment gamay? Actually, sa bahay, isang pagkasaka, isang pamasahe, wala pa no kay kami bilang miyembro sa PIGUWAP sa Provincial Pasig Association sa Philippines, nakulat kami kung ano ang mando sa babaw, no? So, kung magpasaka sila ng petition dito sa LTFRB, kag if ever nga i-approve sila asang LTFRB, so that's the time nga magpasaka kami. So, kung wala isang approval ng LTFRB, hindi makalipas lang makapasaka, no? Kaya hindi na nasa party. Oo. At least kamo you really follow the policy and the systems ng government, ma'am. What's your message na naman finally to our riding public subong panahon to avoid ang ibang mga aksidente? Bla ma'am kay like sa Ahoy Iloilo may nagsaka nga hubog, may nag-amok sulod sang bus. Diri sa Negros ma'am anong imo nga ayo sa publiko? Actually, din sa Negros Occidental, no, nahagan-hagan pa na ang mga aksidente. So, may mga minor naman ang nakalatabo ng usually ang among mga aksidente kalabanan, hindi man kanini ang akto. So, may mga nukot kami nga mga aksidente. Pagka may akita na laban na aksidente, lang mga motor. So, ang mga pinapangapayman na sa mga motorista, no, maghalong sila kahit isa lang ang kapunit sa bala. Kami ginahimo ka naman ang tanan ng pamaagi sa management na ma-avoid din siya ang accident. So, na siguro, ang sa dalan, mahinalungon kita, no? Para nga makapaulit kita sa pamilya at maayo ang ating sitwasyon. Yes, ma'am. Ma'am Jade, thank you so much. Thank you sa imong time diri sa Action Radio. Okay, thank you. No, after dyan, halong sa bihapon. Madamag din sa salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Ma'am Jade Cibalios, ang Media Relations Officer ng Valacare Transit Incorporated. Amo ni maka-aksyon ng service provider sa mga bus diri sa may Negros Occidental. Inyo nabatian, tisigi-sige gapon ang libre sakay nga programa in Negros Occidental, may 100 ka mga bus mga kaaksyon. Kung swertihon ka, pwede ka gid kasakay. May ara sa La Castellana, Kabangkalan, may ara sa may Victorias, and may ara sa may Escalante. Kung lang taon ko, ang pagplastar nila in base kay naman sa initial namon nga pagpamangkot strategic areas ini. So kung ang imo lugar, mambal ka nga wala diri sa amon, kay malabyan ka mo dira. So kung malabyan ka mo, pwede ka manggapon kasakay. Strategic areas ang ginpili, kag ti hindi man bitanan nga mga banwa may ara gibla amo suni nga mga libre sakay niyo. Hindi man pwedeng kabilogan gid ang butangan nila mga kaaksyon sang mga salakyan. So in Negros Occidental, 100 ka mga bus ang nag-offer sang libre sakay, partnerships ang Department of Transportation kag sang Valacare Transit Incorporated. Ti programa ni sang gobyerno pinakatinutuyo yatani iniusugod gid sa mga apor bala gaan sila sang para makapiantian man samtang naga-duty sila before sa tunga-tunga sang pandemya. Which is very good. Pero dapat sa aton man nga riding public hindi naton pag-abusaran ang kaangay sini. Kung adlaw kada imo na ina-right.
Pero kung nakita mo man nga iba nagakinanglan man, let's give chance to others. Arab lang kita mo, nakasakay naman ko datag naman naton sa iban anay subong nga sila naman na abi makasakay, maka-avail sini, no, para magaano naton sila tsansa, may maka-save man sila kumbaga, no, may mas-save man sila for that particular day. Pero kung asab kay mo, kundi ti birahida. Pero kung nakabatsag ka sa iban, tiya mo na pwede mo gaan sila sang oportunidad. Sa mga ara na madakulo-kurto, lagi na tawag naton sa mga dalanon lang, kung nakita ka mo pagparan nga abe, kag do puno na gidman, sindihon ta ang bus companies. Kaya kung nantaw naton supposedly terminal to terminal, pero kung kita mo ligwala man na parahida, kag magsakay. Sa aton nga pagbalik, ibaloon nato ng balita na magikan sa Bacolod City Government Center kag sa Kapitolyo Provincial. Pero antes pa man ina mga kaaksyon, tandaan naton nga ang regular nga Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ay 9 na. Ibalo nato na report gikan naman sa Bacolod City Hall kay Action Dale Salazar. Brante sinagin payag sang Agriculture Department of Agriculture ginaagi kay Undersecretary Fermin Adriano. Ambal niya kung magnubo ang produksyon sang subong nga panahon bangod sang mataas nga presyo sang abono, petrolyo kag ang global rice price. Ang basang Department of Agriculture makit-an man kuno ang signifikante nga pagsaka sa presyo sang bugas sa katapusan sang tuig. Radyo. Oh no! Ang taon ta makaksyon kung din asta ang ginahulat-hulat naton nga pagnubo sa presyo sang bugas kay ginsiling manubo sa 20 pesos. Pero diri ket anay report gikan sa City Hall, Attorney Romeo Ting magaserbe bilang City Legal Officer sa idalom sang Benitez Administration. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye, here is Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon. May pinakabag-o nga personal deduction dyan nga ginhingadlan si Bacolod Mayor-elect Albi Benitez nga mangin kabahin sa sining administrasyon. Ini si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga magapangalagad bilang City Legal Officer base man sa konfirmasyon ni Attorney Alexander Bong Dilag ang spokesman ni Benitez. Siya ini ang dugang nga bag-ong personality nga manging kabahin sa Benitez Administration. Ito madumduman, una na yung ginhingadlan sa Attorney Pacifico Maghal III bilang City Administrator, and then nagsunod sa Attorney Carol Joseph Chu bilang Secretary to the Mayor. Sunday Ting Maghari kag Chu, yan yung tatlo ka mga paabogado action dyan. Kabahid na ini sila sang transition team ni Mayor-elect Benitez. Ginklaro din ni Dilag na bisan wala pa siya action dyan sa mga documents nga nabatod na pero confirm na ang ining report. Kag may paglaro man siya nga so far wala pa sang may gidhingadlan nga masunod nga magapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office
si Mayor-elect Albi Benitez. Aring tingog ang spokesman ni Benitez, Attorney Bong Dilaga. I believe so. So si Attorney Seng. Part mo na siya sa concession team. I believe so. Doara siya. I can't receive an official document, pero that has been circulated na si Attorney Seng is the legal officer. Si Attorney So is the secretary to the mayor, and Attorney Magari is Bali tatlo pa lang ka mga Action dyan, portion nila lamang sa nga tingog natin ni Bong Dilaga ang spokesman ni Benitez. Laging pahayag man sini, nga sa hindi tamakot naton kung ano bala ang yatin nga mangin papel sa Benitez administration sa Attorney Dilag. According to siya, siya nga siya ang mag-survey bilang spokesman mismo ni Benitez once nga mag-umpisa na ang administrasyon. Pero doon wala pa sa minabaton nga mga official documents, confirm na siya dyan nga magapabilin bilang spokesman si Dilaga sa masunod nga administrasyon. Balita gikan sa Bacolod City, walang ka-action nyo. Action day na Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Salamat sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Kaya na may bago na bang City Legal Officer nga ipahamtang ang masunod nga administrasyon. And speaking of sunod nga administrasyon, i-check naman nato ng report gikan naman sa Kapitolyo Provincial o kay Action Eden Aboso. Kabrokati sige gyapon ang preparasyon sa Commission on Election sa ginalauman nga barangay kag SK election. Supposedly maka-action under the law sa idalom sang lahi ang barangay kag SK election ang dapat ipatuman o kon patigayunon sa bulan sang Disyembre sining nga tuiga. Pero galing depende na sa kurbading. Dito naman sa Senado, sa Kongreso, posible maglain ng ulo kag ang tipyok sang ila to pabinsaron. Kagulpis sila mag-action, mag-adjust kag imuon nila nga liwaton o konisaylohon. Pero no matter what happen, at least sige-sige no ining ila naman nga preparasyon sang COMELEC para sa barangay kag SK election. Yari ng report ni Action Eden Aboso sa sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Eden, please come in. Action na dyan, nagaprepara na ang Commission on Elections sa talana nga barangay kag sangguniang kabataan elections nga gitalana sa bulan sang Disyembre. Suno kay COMELEC Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar, wala pa man sang mando kon mapasar nga layi nga nagapaisol o kon nagapaiway sa barangay kag SK elections. Dugang pa, sila sa COMELEC ang may ginasunod lang na timeline agod preparado sila madayon man o kun hindi ang eleksyon. Palayag ni Salazar, may mandato na ang COMELEC National Office na inventaryo ang ilang mga kalimitan para naman sa readiness test para sa bag-ong parehistro. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Salamat sa report ni Action Eden Aboso gikan naman sa Kapitolyo Provincial. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46 na. Sa ato naman nga pagbalik ang balikban nga report sa patrol, may angot sining balita mga ka-aksyon. Nga sunod diri sa MBCCI, pagsaka ko sa presyo sang abono, dako man epekto sa food security. Ato ni baloon sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Santon Plus Herbal ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kaya kinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching. Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon, cleansing, nourishing kag balancing. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement capsule. Nagabulig ini mga kaaksyon agud malimpyuhan kag mapabakod pagid ang kag nagabalanse sa mga sistema sa aton nga lawas. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan. Si Pia nag-anunsyo nga ilaga shutdown ang Bacolod Silay Victoria sa 69 kV transmission line sa maabot nga Domingo, Hunyo 12, tuig 2022. Kagbangod sa mga kaaksyon, may patigayonon nga naman nga brownout sa Domingo, lasay sang aga, tubtob naman lasay sang hapon. Naligad nga Domingo 6 to 6, pariban nga area naglabot 6 to 8. Nag-ayo pa sila 2 ka oras. Perte no, Teo, ang mga areas nga sakop sini kalapad man. Apektado nga lugar 6 a.m. to 7 a.m. kag 5 p.m. to 6 p.m. Amo ning Burgos, Mountain View kag Lopez Haina subdivision or substations. Kalakip na diri mga kaaksyon ng BF1, BF2, BF3, BF4 nga sakop, NF1, MF2. Amo na yung mga substations mga kaaksyon. Damo gali area so 6 a.m. to 7 a.m. Burgos feeders 1 to 4, Mountain View feeders 1 to 5, Lopez Haina feeders 1 to 3. Sa 6 a.m. to 6 p.m. naman, apektado ang Talisay feeders 1 to 3 kag ang Panawgao feeders 1 to 2 mga kaaksyon. Amo nang panibago naman nga schedule sang power interruption sa maabot nga Domingo, Hunyo 12, tuig 2022. I-check na naton ang balik naman nga report sa aton nga Patrol 2 sa aton Barabado Patrol Podcast Action Zila Minardo. Sa mga balita nga iya nga natipon sinigid lamang nga hapon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Seal sa report kami na. Action dyan sa nagapadayon nga pagtaas sa presyo sang abuno, nagdangat na sa malapit at 3,000 pesos ang kada sako kung sa diin, isa ini ka problema sa mga mangunguma kag sa patag sang agrikultura. Suno kay Mr. Frank Carbon, Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ang pinakauna nga epekto sang pagtaas ng presyo sang abuno amo ang food security. Bangod kung mahal ang abuno, may posibilidad nga gamay na lang ang yield o kon produksyon sa bugas kaganar sang mangunguma. Ginpahayag man ni Carbon nga posible magdangat sa 60 pesos ang kada kilo sa bugas kag bangod kulang ang produksyon, ang gobyerno ang mag-import naman halin sa iban nga pungsod. Dugang pa ni Carbon, may pagsinapol naman ang pungsod sa Vietnam kag Thailand nga magapataas man ang mga ini sang presyo sang ilang produkto nga mga bugas. Nasambit man ni Carbon nga nagaplano ang manugasulod nga Department of Finance nga si Ben Jokno nga magtukod ini sang subsidy to the poor kag subsidy of fertilizer para sa mga farmers. Action dyan na para sa dugang nga detalye, pamatian naton ang tingog ni Mr. Frank Carbon. Kung una gini-epektuan
risk sa aton nga food security. Why? Yes. Amon ng kuan antes magkadto kita sa farmers, amon yung pinakdako nga problema. No? Let's talk about price. Yes. Pag amon ka mahal sa nga abono, it's almost times 4 na, no? Times 5 na gani. Ito disbursement na guy, no? Yes. Ang busin noon, base ang mga farmers sa rice, mabuno sila produkto lang, i-reduce nila para ilang nga cost to produce, magagamay, para hindi sila maperde. So, kung buhinan mong ubuno, ang imo yield, ang imo per hectare, magagamay man. Yes. Ito pala, no? In short, locally, magkakulang ang ating bugas. Action Zil? Pag nagkulang ang bugas ka, Action dyan ang tawahin sang pahayag ni Mr. Frank Carbon. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Salamat sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Good afternoon lang kay Sir Melili Oligo. Gakol sa may Bani Cafe Highway sa Barangay Tangub. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Action John, happy Friends Day to all my friends. Keep safe, more power. Ma'am Elvira Hilogo, good afternoon. Julie Militado Patrimonio, mayang hapon. Lester Ray Benitez, good afternoon. Action John, keep safe everyone. Oy, taga Auckland, New Zealand. Thank you gid sa pagpadala mo sang star, sir. Jose Mongcal Torilla, good afternoon, watching from Binalbagan. Evelyn Sinaon, mayong hapon. Josephine Lacson, good afternoon, Action John. First of all, a great happy birthday kuno siyang hinablos nga si Ruby Grace Gayaban Dugay. Ginapa-alert yan ang kuno kung sino bala nabaligyan sang cellphone nga Samsung. Okay, kinawatan kuno. Inday Blasa, mayong hapon. Melvin Finafiel, Sir Edie Lauza. Watching sa may Victoria Supod kay Nanay Isabel. Oy, Daisy Santuyo Lisao, good afternoon. Nag-monitor man sila sa may Sitio Dulom, Barangay San Miguel, Carlota City. Patamyaman ko na sa Amaya sa Bagong. Ang radyo may trumpa gid. Oy, perte. Ginagamitan gid trumpa sa aksyon nga naga-tune in kay Nestor Santoyo kag tanan nga nagapamati. Thank you so much, good day si Santoyo Lisao. Allen Louie Himotea, good afternoon, Action John. Ga-monitor kami diri sa Kariling Kawayan. Tamiyaw ko lang sa pamilya sa Bacolod, pamilya Gidlayan. Always ko na nag-monitor sa programa. Ma'am Eda Ramos, good afternoon. Action Radio Philippine Standard Time, lasais impunto na. Kag inyo na batihan ang kabugusan nga pagpangalagad naton sa mong gidamang hapon ang pinakauling nga mga balita lokal kag nasyonal. Diri man sa Action Reports Afternoon Edition. Kaupod naton nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Kaupod kay Action Zila Minardo. Back to back kay Action Papang Nixon Tahom sa Patrol. Sa aton nga News Center Action An Defensor Lisay. Diri man sa aton nga Studio A Master Control. Kaupod kay Action Oliver Pason kag Action Christian James Benares. Standby na sa masunod nga programa ang Aksyon Balita Evening Edition. Kapag kay Aksyon Dale Salazar, kag kay Aksyon An Defensor Lisay. Kag karon sa Aksyon Firing Line, mangin kaupod ninyo temporaryo sa Aksyon Art Tayhupon. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz, nga nagasaling ang katapos ang media magaserbisyo sa tanan sa kalipay kasubuo kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace for the whole world. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action!